Sports, aksyon, balita. Kagkaroon ang inyong news team. Aksyon Balita Sunday Edition sa aksyon! Sa mga headlines sa mga balita lokal. Sa mga katuig nga bata nga babahi patay sa aksidente sa syudad sang Bago. Ad hoc Committee on Bacolod City Good Governance gintukod ni Mayor Benitez. Sa mga balita nasyonal, pag-usisa sa listahan sa mga 4-piece beneficiary ginmando ni President Marcos. Senador Cayetano igaduso sa Senado ang 10K Ayuda Bill para sa kada pamilya nga Pinoy. Aksyon Balita Sunday Edition sa aksyon! Una sa balita, una sa aksyon. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Hulyo 3, tuig 2022. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz, kagkaroon sa detalye sang balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon na nag-apekto sa western section ng Northern Luzon sa pinakauli nga 24-hour public weather forecast sang gin-issue sang DOST Pag-asa. Las 4 ang takna sining hapon ginpayag nga isa ka active tropical cyclone sa gwa sa Philippine Area of Responsibility na nakitaan las 3 ang takna sining hapon. Amo ni si Tropical Storm Chaba o kung masadto kilala nga si Tropical Storm Kaloy. Ining si Chaba nakitaan 1,230 kilometro na aminhan na sidlangan sang extreme northern Luzon. Kaya gini ang may kabaskugon sang hangin nga dala nga 110 kilometers per hour kag nagagiulag padulong norte nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sa pinaka-uli nga weather forecast, ang Batanes kag Babuyan Island mag-eksperyensya sa mag-ulubon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan. Ang Metro Manila kanabilin man nga bahin sang pungsod ang mag-eksperyensya man sa mag-ulubon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan o kung pagpanugo o bangod sang localized thunderstorm. Ginapandaman ang publiko sa posible flash flood o kung landslide sa tion sang pag-ulan. Ang Visayas kag Mindanao naman ang mag-eksperyensya sang makanay tubtob kasarangan nga pagbayo sang hangin. Bangod sang localized thunderstorm. Ang temperatura diri sa pungsod Pilipinas ang mabatsangan sa 26 degrees Celsius to 34.4 degrees Celsius. Ang adlaw magabot na alas 5:32 sang aga kag magatumod naman alas 6:29 sang hapon. Aksyon Balita Sunday Edition sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:49 sa detalye sang nagapanguna nga mga balita lokal. Permado na ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang Executive Order No. 1 Series of 2022 nga nagatukod sa Bacolod City Good Governance Committee of 2022. Sa Executive Order, ginpayag ni Benitez nga agod ipakita nga sincero ini sa pagbalik sa pagsalig kag kumpiyansa sa publiko sa local government kinahanglan sa matikang padulong sa maayo nga panggobyerno. Dugang panatalanang i-review sang komitiba ang tanan nga transaksyon sa nakaligad nga administrasyon. Ang ad hoc committee ang magausisa sa mga reports kag magapagwa sa mga kamaturan angot sa mga alegasyon sang korupsyon sa city government nga kaymuan sa mga public officers kag empleyado. Ginalauman man nga magahatag sang rekomendasyon ng ad hoc committee sa alkalde para sa nagkakaigo nga tikang nga pagaymuon agud makuha ang ginpahayag hustisya. May angot sa among nga balita magaserbe bilang chairman sa Bacolod City Good Governance Committee of 2022 si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Mga miyembro naman sang ad hoc committee Sunday City Administrator Attorney Pacifico Magari III kagang isa ka City Internal Auditor nga si Jose Ray Agpangan. Samtang ang City Legal Office man sang syudad ang magapungko bilang Secretariat kalakip na ang pagkonsulta sa mga eksperto angot sa mga reports. Ang pondo nga pagagamiton sang komitiba ang pagkakuha
hiwaon man sa City Legal Office. Ginklaro sa Executive Order number 1 Series of 2022 ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga mahimo pa magdamo ang miyembro kag ang trabaho sa komitiba. Ginpayagmaan nga dapat matapos ang komitiba ang ila trabaho sa adlaw o kon antes ang Hulyo 20, 2023. Magasapol ang mga konsihal sa 11 Council sa Sangguniang Panglungsod sa syudad sang Bacolod sa Hulyo 4 buwas nga adlaw sa Sangguniang Panglungsod Session Hall. Sa sulat nga ginpadala ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa tanan nga konsihal, ginpayag sini nga tinutuyo sa pagsinapol nga talakayon ang mga committee assignments kag ibang pangabutang sa sulod sang konseho. Dugang pa sang Vice Alcalde, luyag niya ipasiguro nga nasunod ang proseso sa pagpatigayon sang sessions kag ang kalidad sang local legislation. Sa 12 ka mga nagdalaog nga konsehal, 8 dari ang gikan sa Team Asenso, samtang ang 4 naman ang gikan sa Grupo Progreso. Unanimous nga ginaprubahan sa Sangguniang Panglungsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay sa Konseho o sa Kongreso kag Department of Education nga review ang K-12 program sa pungsod Pilipinas. Ang resolusyon ang gin-author ni Councilor Renesito Novero, ang chair sa Committee on Education. Ginpayag sang konsehal nga mas madamo na karon ang pagpabutyag sentimiento kung ginpayag sang konsehal mas madamo na karon ang nagpabutyag sang sentimiento sang ginikanan kag estudyante angot sa K-12 program nga dugang nga duha ka tuig nga galastuhan. Para kay Novero may dugang man nga duha ka tuig nga academic requirements sa mga estudyante kag maapektuhan nga malambot ang ila gina-target nga trabaho sang mas temprano. Sunod sa konsehal, dapat review ang ining programa bangod baramo nga karon sa mga posible options kaangay sang integration sang senior high courses sa TESDA kag iban pa. Natananay padala ang kopya sang resolusyon sa Kongreso, House Speaker, Senado, paagi sa Senate President kag Department of Education. Samtang inapurbahan man sang Konseho ang resolusyon nga tugutan ang pagbalik sang face-to-face classes sa tanan nga burutuan pero subject sa istrikto nga pagsunod sa minimum health protocols. Urging Congress of the Philippines and the Department of Education under the incoming administration to review the K-12 program of education in the country. Similarly, Your Honor, the very rationality of the proposed resolution is in the very text comprehensively presented in the proposed resolution, and therefore I respectfully move for the passage of this resolution. I so move, Your Honor. Nabatian si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Sa mga police report, ginpayag ni Police Major Junji Libang bago nga pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw nga ginabanta 20% ka mga job order casuals nga alin sa daan nga administrasyon ang ginpabilin sa trabaho sa idalom sang Benitez Administration. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpayag ni Libang nga damlag lang nagpatigayon ni isang screening para sa dugang nga mga traffic enforcers sa syudad nga karon yara na sa kami 200 pero kulang pa ini bangod 280 ang projected nga total personnel sang bitaw. Ini nga numero ang mas manubo ikumpara sa tinalikdan nga administrasyon nga yara sa masobra 420 ang bitaw personnel. Ginalantaw ni Liba sa screening una ang ikaayong lawas ang luyag nga mag-traffic enforcer ang ilang performance kag kapisan. Tinalikdan nga simana ang mga regular nga traffic enforcers ang nagasuksok sang pulang uniform pero ini ang ginapailisan sang puti lakip na ang mga newly hired umpisa subong nga simana. Unang nga ginpayag ni Libang ang strikto nga pagpatuman sa traffic rules ang isa sa iya prioridad sa idalom sang iya nga liderato. Patay ang siyam katuig nga bata nga babahi matapos mabungguan sang isa ka auto kag isa ka trike sa National Highway nga sakop sa Barangay Lag-asan sa Ladsong Bago pasado alas 10 sang aga kahapon Hulyo 2. Sunod kay Police Corporal Kim Cornell, ang traffic investigator sa Bago City PNP, nagtabok sa dala ng biktima sa mabungguan sang isa ka Hyundai Reyna nga ginamaneho ni Nat Arnel Amar, 28 anyos, isang Regio Street, Barangay Zone 2, Banwa, sang Pulupandan. Bangod sang kapagsugon sang pagkabunggo, nagtabog ang biktima sa pihak nga dalan kag nalapakanawan sang isa ka Rusi chariot trike. Ang trike ang ginamaneho ni Roniel Nigare, 26 anyos, ang Purok Tuburan, Barangay Malingin, siyudad sang Bago. Madalang mapila sa ulo kag likod ang naangkon sa minor de edad nga biktima kag gindala pa sa ospital apang gideklarar nga patay sang attending physician nga si Dr. Cristir Marie Taclobos. Kaya bunggo ang moto na aglabog sa opposite lane na moto na nalapaktan sa sang Rusi nga trike, chariot trike na pag tanaw ko gapon
tulog. Ang pilas sa likod may lapak. Ang sa truck, ang driver, isa lang sakay, sarang driver lang. Oh, okay. At may Hyundai nga auto among mga pamilya. Yes, sir. Gin-declare din na arrival sa Bago City Hospital. Ah, Nabatian si Police Corporal Kim Cornel sang Bago City PNP. Nagdangat naman sa 3 katuig ang pagpanghimulos sang 32 anyos nga amay sa iya kaugalingon nga bata nga nag-edad 15 anyos kan ako man ang suspetsado sa kapulisan nga nagagamit ini sang illegal nga droga rason nga nahimo ang krimen. Ginpayag ni Police Major Jory Puerto ang hepe sang Station Number 8 Abril 15 tuig 2022 ang magpanugid ang biktima sa iya lola sang ginahimo nga pagpanglugos ang iya amay bangod sa kahadlok nga ini ang magbusong nagpangayos ang bulig ang pamilya sa Bacolod City Police Station 8 kag nagwa ang warrant of arrest sa kaso nga pagpanghibulos kag pagpang-abuso batok sa suspetsado tinalikdan nga si Mana. Sunod kay Police Major Puerto, yara sadto sa Manila ang iloy sang bata kag ang mag-amay lang ang nabilin sa balay sang nagakatabo ang pagpanglugos. Dugang pa ni Puerto nalakip sa drugs watch list ang suspetsado. Ginakabig bining isa ka state level individual kag wala man sang permanente nga trabaho rason nga ang asawa ang pamanila agud magtrabaho. Nagpanugyan man si Puerto sa may mga kabataan nga babae nga hindi magkumpiyansa nga ibili ng ila bata bisan sa ilang kapamilya nga lalaki, ilabi na ko nagagamit ini isang illegal nga droga. Wala na giningadlan pang suspetsado para sa proteksyon sang tagreklamo. Pilason ang duha ka mga soldado sa aksidente nga nagluntad kaina sang kaagahon sa sitio Facoma, Barangay Dangkalan, Banwa sang Iloga. Ang mga pilason na mosanday Army Corporal Kirby John Tupas, 32 anyos, sang Barangay Manalad, Banwa sang Ilog, kag Private First Class Nestor Yodela II, 27 ang edad, sang Barangay Lacaron, Sulad sang Cadiz. Si Tupas ang driver sa motorsiklo nga Yamaha XTZ 125. Sunod kay Police Staff Sergeant Mac Anthony Bugatar, investigador sang Ilog PNP, nagasakay sa motorsiklo ang duha ka mga soldado sang aksidente nga nakabunggo sa bato nga yara sa tubang sang dalana. O kung sa tunga sang dalana, dugang pa ni Mugatar madulom ang lugar kung saan nagluntad ang aksidente. Nakaangkon sang pila sa nakalain-laing nga bahin sang lawas ang duha ka mga soldado kag padayon nga ginabulong sa Lorenzo D. Zaico District Hospital sa syudad sang Kabangkalan. Kaya bunggo mo to na glabog sa opposite lane. Oo, self-accident. Bali may batob lang ang nakakuan sa tunga dalan nga medyo di sakitanon. Kay daw dulom na tong area mo sa sitio Pukana. Bali wala siguro nila na kuan nakita. Naigo sa ilang motor. Pero okay naman to sila, sir. Stable na sila, wala man balda mayo. Nabatian si Police Staff Sergeant Mac Anthony Mugatar sang Ilog PNP. Sa ibang pang balita lokal, ginhold up ang isa ka babae nga college student samtang nagapanglakaton sa Dalanon sa Gulf Area, Barangay 18A, Victoria City, pasado las 6 sang aga, Hulyo 2. Ang biktima ang gingkilala kay Christine Joy Bernabe, 18 anyos, kag residente man sa Barangay 18A sa syudad sang Victorias. Samtang ang suspetsado naman ang gingkilala kay John Aujero, 30 anyos, sa Barangay 5 sa amuman nga syudad. Sunod kay Police Lieutenant Janus David, ang Chief ng Police Community Relations sa Victoria City PNP, magapadulong kontani sa eskwelahan ng biktima sang ginhold up. Gintayaan ni Aujero sang armas si Bernabe, nagdeklarado sang hold up kag ginkuha ang 200 pesos sa kwarta kag cellphone. Gilay naman nga nagpalag yung suspetsado samtang nagpahay naman sang bulig ang biktima sa mga residente nga malapit sa lugar. Sa bulig sang duha ka mga lalaki, nadakpan si Aujero kag nakuha ang isa ka unit ka Super 38 pistol, isa ka magazine kag may 7 ka mga bala. Na-recover man sa posisyon ni Aujero ang 200 pesos sa kwarta kag cellphone. Para sa karon si Aujero sa custodial facility sang Victoria City PNP kag natalana nga pasakaan sang kaso. Sa pinakauling nga balita lokal, nagdamo ang mga volcanic activity sa Bulkan Kanaon sa nakaligad nga adlaw base sa monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Kapin 41 na ka mga pagtayog sa bulkan na record sa Kanaon Volcano Net Worth umalin Hunyo 30. Kalakip sa 41 ang 7 ka mga shallow tornillo signals nga ginpayag sa PHIVOLCS nga mahimo paghulag sang gas sa sulod sang bulkan. Nagpanumdom naman ang PHIVOLCS sa publiko nga nagapabilin sa Alert Level 1 ang bulkan Kanlaon. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01 sa mga balita nasyonal.
Pag-usisa sa listahan sa mga 4-piece beneficiaries ginmando ni President Marcos. Senador Cayetano igaduso sa Senado ang 10K ayuda bill para sa kada pamilya. Ang detalye sa nagapangunang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Para di madaling masip. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod ang ng continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:12 sa detalye sang nagapangunang mga balita nasyonal. Ginmando ni Presidente Bongbong Marcos nga usisaon ang listahan sa mga pantawid pamilyang Pilipino programa kon 4Ps kagakason ang hindi na kwalipikado nga maging benepisyaryo. Sunod kay Department of Social Welfare and Development kon DSWD Secretary Erwin Tulfo, may iban nga beneficiaries nga nagtapos na dapat sa Conditional Cash Transfer Program. May mga benepisyaryo nga nagtapos na sa pag-eskwela ang ilang mga kabataan apang wala pa ginuli sa DSWD ang accounts kag padayon nga nagabaton sang cash grants. Sa karon ni libo pa ka mga Pinoy sa pungsod Pilipinas ang nagahulat nga malakip sa 4Ps kag makakuha man sang benepisyo. Ginimbitahan ni United States President Joe Biden si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magbisita sa Washington. Sunod kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez, wala pa sang schedule para sa pagbisita ni Marcos sa Amerika. Dugang pa ni Romualdez, kinahanglan pa nga magsugtanay ang duha ka campus sa schedule sang pagbisita. Ginkumparuan man ni Romualdez nga isa sa ikasulat ang ginatag ni Second Gentleman Douglas M. Hoff sa pagpakikita sa ni kay Marcos. Sa karon, wala pa makapagwa sang kompirmasyon ang kampo ni PBBM, may angot sini nga imbitasyon. Sa ibang pang balita national, hindi na madayon ang plano nga pagtukod sa Special Economic Zone kag Freeport sa Bulacan matapos i-veto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang hagna angot diri. Ginpatag ni Marcos sa sulat nga ginpadala sa opisina sa Senate President nga hindi niya suportahan ang enrolled bill bangot magadala ini sang dako nga katalagman sa pondo sang pungsod. Ginmensionar ni Marcos nga ginakilala niya ang tuyo sang hagna nga pabaskoron ng lokal nga ekonomiya pero mayara ini sang probisyon nga magatugas ang substantial fiscal risk sa pungsod kag hindi magasanto sa mandato kag otoridad sang ibang ahensya. Kalakip sa nakita ni Marcos nga sala sa enrolled bill amo ang kawad-on sang audit provisions para sa Commission on Audit. Ginmensionar man sining ang proseso sa pagbayad sa mga duta nga masakop sa economic zone nga nahatag na sa mga benepisyaryo sang agrarian reform. Wala man sang master plan para sa economic zone. Ang plano nga tukuron nga economic zone ang tuman kalapit sa Clark Special Economic Zone, bagay nga nagalapas sa pulisya sang gobyerno sa pagtukod sa mga Special Economic Zone sa mga strategic locations. Ginpag ni Marcos sa dapat na makahimo anay sa madalang mga pagtuon ang National Economic and Development Authority (NEDA) angot sa hagda nga ginbalik na sa Kongreso.
Igadoso naman ni Senador Alan Peter Cayetano ang lahi nga magahatag sang 10,000 pesos nga ayuda sa kada pamilya sa Pilipinas. Sunod kay Cayetano ang iya pahayag nga 10,000 pesos nga ayuda sang kampanya ang isa ka legislative proposal kag hindi niya masarangan nga sa personal ang maghatag sini. Dugang pa ni Cayetano ang 10,000 content kay ayuda bill ang nagakinanglan sang buligikan sa Kamara de Representante kag Malacañang. Gininyo man ni Cayetano ang duha ka mga kongresista gikan sa Taguig nga magpasara sang counterpart bill sa Kongreso sang iya ginaduso nga 10K ayuda. Mayo 2021 sang gintukod ang 10,000 pag-asa apang ginpauntad sa tung Pebrero 2022 bangod sa patakaran sang Commission on Elections. Ginaduso ang isa ka resolusyon sa Kamara nga nagatuyo palawigon ng sang tubtob na pulo ka tuig ang pagpangalagad sang presidente kag vice presidente. Tuyo sang kinfal nga resolution na both House 1 ni District Pampanga Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. nga amyendahan ang konstitusyon kag himuon 5 ka tuig ang termino sang presidente kag vice presidente nga may re-election para sa dugang 5 ka tuig o kon kabilugan nga napulo ka tuig. Sa nasambit nga resolusyon man, dapat tandem ang iboto nga presidente kag vice presidente para mapabaskog pang sistema sang partido politikal nga ginalakapan sang mga ini. Ginklaro man sang mamalidha nga ang landslide victory nanday PBBM kag VP Duterte ang nagaserbi nga green light para buhion sa liwat ang tsaktsa sa pagpalawig sang termino sang mga ini. Samtang mapalawig man ang termino sa mga lokal nga opisyal sa baylo nga 3 ka tuig, himo ini nga 5 ka tuig nga may limitasyon sang 2 ka consecutive term. Samtang wala naman natalakay sa resolusyon ang termino sa mga senador nga sa idalam sang konstitusyon ginatugutan sang 6 ka termino o kon maximum 6 ka tuig o kon maximum nga 2 ka termino. Preparado na ang Commission on Elections sa COMELEC sa pagbalik sa voter registration nga magasugod sa Hulyo 4. Sunod kay COMELEC ka spokesperson Attorney John Rex Laudianco, mag-aawig sa tubtob Hulyo 23 ang voters registration, Lunes tubtob Sabado, humalin las 8 sang aga, tubtob las 5 sang hapon. Ang registration para sa tanan nga size ng application ng patigayunon face-to-face. Ginpanugyan ni Laudianco sa publiko ilabi na sa wala pa makaparehistro nga magpadulong sa natungdan nga district, city, and municipal election offices sa gintalanang adlaw para magparehistro. Target sang COMELEC ang mga bago nga botante para sa sangguniang kabataang elections. Ang barangay kag SK elections sa COMELEC ang patigayunon sa Desyembre 5, 2022. Ginpayag sa Department of Health ug DOH nga wala pa sang pagbago sa pulisa sang pungsod sa COVID-19 response sang ahensya, apisar nga wala pa sang Health Secretary. Wala pa nahingad ni President Ferdinand Marcos Jr. ang masunod nga Health Chief nga amo ang mga panguna sa COVID-19 response sang pungsod sa posible liwat nga pagdamo sang makalalaton nga variant kag naganubo nga population immunity batok sa virus. Base sa statements ng DOH sa adri nga ang tanan nga pulisa sa DOH ang naka-status quo tubtob nga magpapanaog sang direktiba si Marcos. Una na nga nagpagwa sang mando ang Marcos administration nga ang ahensya sang gobyerno wala pa sang na-appoint nga tiglikom o kung pamuno ang dapat pamunuan ng officer in charge sa diin ang ina nga persona ang dapat highest ranking sang isa ka ahensya. Sunod naman kay Secretary Trixie Cruz Angeles, maid-id pa nga ginausisa sa Marcos administration ang butang nga tiglikom sa pwesto. Una nga girekomendar sa mga pribadong ospital si Government Advisor Dr. Ted Herbosa bilang masunod nga Health Secretary. Sa pinakauling nga balita nasyonal, wala sa may nakita ang Octa Research Group nga posibilidad nga pagsaka sang alert level o kung pagpatuman sang lockdown sa pungsod Pilipinas sa pihak sang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sunod kay Guido David nga isa ka Octa Research Fellow, nagataas ang kaso subong nga man ang positivity rate sang COVID-19 sa Pilipinas, apang nagapabili naman nga manubo ang healthcare utilization. Tinalik na nga Biyernes, gi-report sang Octa nga nagsaka ang kaso sang COVID-19 sa National Capital Region kag Cavite, humalin sa 5.9% nga karon 13.2% na. Apang nagabati naman si David nga hindi maliwat ang mataas nga level sang COVID-19 surge sa Enero sa palabuton nga binulan. Nagpaandam naman ang Octa sa publiko nga magpabilin nga mahinalungon kag tandaan nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:20.
Good afternoon lang kay Ma'am Norma Torreblanca Virgie Olpinda from Celine Homes, Los Mevinda. Good afternoon. Gatanaw ko na pod kay Papaya, kay Litoy, kay Noni Distrito sa Victorias. God bless you. Thank you so much, Los Mevinda. Ma'am Star Mayo, good afternoon. Sir Manjo Arnejo, mayong hapon. Ma'am Deding Alojamiento, good afternoon. Ray Flores Barrioga. Ma'am Homa Lumina as well, good afternoon. Melvin Finafiel, mayong hapon. Ma'am Ana Senoro, good afternoon. Axo Radio Philippine Standard Time, las 6:20. Kag inyong nabatian na kabugusan nga pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga daw Domingo, Hulyo 3, tuig 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Sa dapat akong inyong atag balita, Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.